Mga puso babae patay sang gintiro sang iya sini live-in partner nga pulis sa banwasang Valladolid, Negros Occidental. Nakatutok Aileen Pedreso. Patay ang 33 anyos nga si Ruby Ridel sang ginpahayag gintiro sang iya live-in partner sa barangay Poblasyon, Banwasang Valladolid, Huwebes, Marso 20 sang gabi. Ang sospek amo si SSG Larry Junio, pulis nga na-assign sa Iloilo Police Provincial Office. Sunod sa kapulisan, ginapahayag sang 9 anyos nga bata sang biktima nga nagbaisay ang iloy kag sospek antes ang insidente. After sa to, kung pinag-transfer ang pag-inok po before sa to nakita sa bata kasi inanay niya tiro sa polis. Nakaagom sa lima kaigo sang bala sa naglain-lain nga bayan sang lawas ang biktima. Patay man ang pulis sang gintiro sini ang iya kaugalingon. Pila ka anggulo ang ginatanaw sa kapulisan sa pagpangluthang lakip ng pagpangimon. Sa karon ginpaidalom na sa paraffin test ang biktima kag sospek. We will subject natin, isubmit natin kung amo magitublang armas kung gamit. Especially ma'am, ang paraffin test natin sa both ng mga parties. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.